kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Surad sa Bacolod handa na magbaton sa mga bakuna nga Sputnik V Gamaleya kag Pfizer. Pero ang Department of Health nagapanugyan sa publiko nga hindi magpili sang brand sa bakuna bangod ini tanan epektibo. Yarang report ni Martigo. Sa Metro Manila pa lamang karon ginagamit ang bakuna nga Sputnik V Gamaleya sang Russia kag Pfizer. Sa Western Visayas, Sinovac kag AstraZeneca pa lamang karon ang ginahatag nga bakuna sang Department of Health sa mga local government units. Pero ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon sang Bacolod Emergency Operations Center, handa na ang syudad nga magbaton sang Sputnik V Gamaleya kag Pfizer kung may supply gid man nga mag-abot gikan sa DOH. Harap pagit kitang ginapaabot nga Sputnik, na ginapaabot man ta ka Pfizer. And ginapaabot na naman ang aton nga freezer nga gin-purchase ang aton nga city. Agud to, tanan niya klase nga bakuna we can actually accept and store in our cold room. Pero ginpahayag sang DOH nga bisan ano nga brand sang bakuna sa COVID-19 nga may emergency use authorization sang Food and Drugs Administration ang epektibo. Gani kung may kahigayunan nga mabakunahan, hindi na magpili pa sang brand sang bakuna. Ang goal natin sa atin yung vaccination program is to tame the virus, to remove the abilities ng virus na makakause ng serious hospitalization and death. So, ang real purpose ng ating vaccination program is to build protection against death, hospitalization, kag serious na symptoms. And these 3 vaccines naton nagahatag ni sila 100% no nga protection against death, hospitalization, and of course, severe infection. Ubuson sang Bacolod DOC sini nga semana ang 19,420 ka mga AstraZeneca vaccines nga ila nabaton gikan sa DOH. Sa madason na semana naman natala na nga i-roll out sang syudad ang 3,000 doses ka Sinovac nga bakuna nga nabaton man sang syudad sini nga semana. Martigo para sa Digicast Negros.